Exodus 20. Ang napulo kasugo. Nagsiling ang Diyos, ako ang Ginoo nga inyo Diyos, nga nagpagwa sa inyo sa Ehipto, nga sa diin kamo ginulipon. Hindi kamo magsimba sa iban nga Diyos magluwas sa akon. Hindi kamo maghimo sa mga Diyos-Diyos sa dagway sang bisan ano nga ara sa langit, ukon sa duta, ukon sa tubig. Hindi gid ninyo ini pag-alagaron kag simbahon, kaya ko ang Ginoo nga inyo Diyos. Hindi gid gusto nga may ginasimba kamo nga iban. Ginasilutan ko ang mga nakasala sa akon, pati ang ilang mga kaliwat, hasta sa ikatatlo kag ikaapat nga henerasyon nga nagasikway sa akon. Pero ginapakita ko ang akon kaayo sa madamo gid nga mga henerasyon nga nagahigugma sa akon kag nagatuman sang akon mga sugo. Hindi ninyo paggamita ang akon ngalan sa wala sing pulos, kaya ko ang Ginoo nga inyo Diyos. Magasilot sa kay bisan sino nga maggamit sang akon ngalan sa wala sing pulos. Tumanan ninyo ang akon mga ginapahimo sa adlaw nga inugpahuway, kag himuan ninyo ini nga pinasahi nga adlaw para sa akon. Mag-ubra kamo sa sulod sang 6 ka adlaw, pero ang ikapito nga adlaw amo ang adlaw nga inugpahuway nga inyo painon para sa akon, ang Ginoo nga inyo Diyos. Hindi kamo mag-ubra sa sina nga adlaw, pati ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kasapatan, kag ang mga hindi Israelinon nga naga-istar sa inyong mga banwa. Kay sa sulod sang 6 ka adlaw gintuga ko ang kalangitan, ang duta, ang dagat, kag ang tanan nga ara sa ila. Pero nagpahuway ako sa ikapito nga adlaw. Gani ginbendisyonan ko ang adlaw nga inugpahuway, kag ginhimo nga pinasahi nga adlaw para sa akon. Tahura ang inyo amay kag iloy, agud magkabuhi kamo sing malawig sa duta nga ginhatag ko sa inyo. Hindi kamo magpatay, hindi kamo magpanginbabayi ukon magpanginlalaki, hindi kamo magpangawat, hindi kamo magsaksi sing butig kontra sa inyo isig katawo, hindi kamo magkaibog sa balay sang inyo isig katawo, ukon sa iya asawa, mga ulipon, mga baka, ukon asno, ukon sa bisan ano nga yara sa iya. Sang mabatian sa mga tao ang daguob, kag ang tunog sang budyong, kag sang makita nila ang kilat, kag ang bukid nga nagaaso, nagkulurog sila sa kahadlok, nagtindog sila sa malayo, kag nagsiling kay Moises, ikaw lang ang maghambal sa amon, kay mamati kami, hindi lang ang Diyos kay basit mapatay kami. Gani nagsiling si Moises sa mga tao, hindi kamo magkahadlok, kay nagkadto diri ang Diyos sa pagtilaw sa inyo sang iya gahom, agud magkahadlok kamo sa iya sa paghimo sang sala. Nagtindog gihapon ang mga tao sa malayo, samtang si Moises nagpalapit sa madamol nga galon, nga sa diin ara ang Diyos. Dayon nagsiling ang Ginoo kay Moises, ihambal ini sa mga Israelito. Nakita ninyo nga nagpakighambal ako sa inyo halin sa langit.
Gani hindi kamo maghimo sa mga Dios-Dios nga pilak o kon bulawan agud simbahon kaupod sa akon. Maghimo kamo sang halaran nga duta para sa akon kag dira ninyo ihalad ang inyong mga karnero, mga kanding kag mga baka bilang halad nga ginasunog kag halad nga para sa maayo nga relasyon. Himuon ninyo ini sa lugar nga akon ginpili nga pagasimbahon ako kag didto kadtuan ko kamo kag bendisyonan. Kung maghimo kamo sang halaran nga bato para sa akon, hindi ninyo ini pagbasbasan. Kay kung gamitan ninyo ini sang pangbasbas, hindi na ini takos nga gamiton sa paghalad sa akon. Kag hindi man kamo maghimo sang halaran nga may hagdanan, kay basi mabihangan kamo kung magsaka kamo.